maka-earpiece sang aton nga mga earphones. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang Bombo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa Bombo kay pabayluan ko sang iyasang Bombo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Bombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 54 minutos na nakalipas sa takna nga alas 4 sa hapon. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Maayong hapon syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos sa kalibutan. Iyari naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalako bag-o. Mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Webes, petsa 13 na kita sa bulan sang Enero 2022. Kagkaroon mga kabombo, una kita sa aton sa mga headlines. Mayor Bing Lunadia na talanang ang magpagwa sa executive order angon sa pagpaidalom sa Bacolod sa Alert Level 3, sumugod was tubtob sa katapusan sang bulan. Transport Group sa Negros Occidental hindi pabor sa mando sa Department of Transportation nga no vaccine, no ride policy sa public transportation. Samtang duha ka panalgan nga balay sa barangay Tangob na sunog, 60,000 ka pesos ang balor sang ginbilin nga halit. Pagbasura sang COMELEC sa petisyon nga buksan liwat ang period sang filing for Certificate of Candidacy, ginapaabot na na sa political analyst. Samtang abogado sa Negros Occidental nagpatag angot sa kalawigon sang postponement sang eleksyon. Masobra 8 milyones pesos nga balor sang suspected shabu na kumpiskar, nagikan sa 50 anyos nga residente sang Bai City, Negros Oriental. Amoy ato mga kabombo ang aton sa mga headlines. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapauna nga mga balita upod sa inyo sining nga mga tagbalita. Bombo, Zaldy, Forro, the second. Kag Bombo Jazz, Dejesus, Madrigal. Sa ato nagapauna nga balita sa detalye, magapagwa si Bacolod City Mayor Evelio Bing Lunadia sa executive order ko ng EO angon sa pagpaidalom sa syudad sa Alert Level 3 sumugod buwas tubtob Enero 31. Santo naman sa announcement sa National Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases kahapon sa interview sa Bombo Radio kay Bacolod City Vice Mayor Elsin Familiaran, may mga restrictions naman nga ipagapatuman ilabinagin sa capacity sa mga venues sa idalom sa Alert Level 3. Base sa una nga pahig sang IATF sa idalom sa Alert Level 3,
ang mga establishmento ang panugutan lamang nga mag-operate sa 30% o kung 30% indoor venue capacity kag exclusive lamang sa mga fully vaccinated, samtang 50% o kung 50% outdoor capacity naman kag fully vaccinated ang mga empleyado. Sunod sa kay pamilyaran, naghatag ang IATF sang gahom sa local government unit nga magpatuman sa dugang restrictions, kaangay naman sang curfew, liquor ban, pagdumili sa mga menor de edad, samtang wala pa man sang guidelines angot sa pagpangampanya bangod wala pa ang campaign period. Nagauntat naman ang contact sports, amusement, concerts, clubs, kag karaoke bars. Aminado ang vice-alcalde nga nagsaka naman ang kaso ng COVID bangod nga naglumbayag na naman ang tanan sang holiday season kung sa din wala nasunod ang social distancing kag nagsulod pa ang Omicron variant. Sunod sa chairman sa local interagency task force sang Bacolod nga kamat-amat na kuntani balik ang ekonomiya apang bangon sa pagbalik naman sang kaso may pila ka negosyo nga magasirado kag may madulaan na naman sang trabaho. Kanungan sini ginengganyo naman sa vice-alcalde ang unvaccinated nga magpabakuna bangod nga napamatuda na nga 90% sang vaccinated ang asymptomatic kag wala gasto sa hospital. Iya siyang national IATF natulakon tang sa mayor no ang 155 nagasiling other than sang nila measures hindi pa panao ang local government unit pwede ka dugang no. So nan na bala ang 155 kung dan sila ang aton mga mass gathering ilimit naman sa 30% kung indoor. Ang kaway sa pagpag ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran. Hindi pabor ang transport group sa probinsya sa Negros Occidental sa ginpagawa nga mando sa Department of Transportation nga mga fully vaccinated individuals lamang ang makasakay sa public transport sa National Capital Region nga yara sa idalam sang Alert Level 3 o kon mas mataas pa na ibaluan nga humalin buwas tubtub sa Enero 31. Yara naman sa Alert Level 3 ang syudad sa Bacolod apang hindi pa klaro kung sakop na inis ang mando sang DOTR sa Department Order number 2021-001 ginpagawa ni Transportation Secretary Arthur Tugade sang Enero 11 ginapahanugutan sini ang public transportation access sa fully vaccinated individuals gid lamang ang full vaccination status ang mapamatud-an paagi sa physical o kon digital copy sa vaccine card nagikan sa local government units, certification nagikan sa Department of Health o kon dokumento nga gin-prescribe sa interagency task force nga may valid ID kag ginisyo sang gobyerno may picture kag may address. Sa interview sa Bombo Radio kay Diego Malacad, Secretary General sa United Negros Drivers and Operators Center, paglapa sa tawhanon niya kinamatarong sang commuter ang mando sang DOTR bungod wala ini sang basihan sa konstitusyon. Suno kay Malacad, oppressive ang mando sang DOTR Secretary nga wala man gani nakaagi sakay sa public utility vehicle. Aminado naman ang pinuno sang ONDOC nga hindi mapilit ang mga driver nga magpabakuna gani sa karon 70% pa lamang sa mga miyembro sang grupo ang vaccinated kag hindi man mapilit ang mga pasahero nga magpabakuna. Wala siya sang basihan sa konstitusyon no. So anti-poor, anti-driver, may discrimination kag oppressive siya nga klase sa memorandum circular. Ilabi na nga ang nagpapanao kinakabig nga isa sang top 10 sa pila ka billionaire no sa pungsod Pilipinas nga wala nagasakay sa public utility jet. Ang kabansbog payag ni Diego Malacad, Secretary General sa United Negros Drivers and Operators Center. Samtang nagaplano naman ang provincial government sa Negros Occidental nga magpatigayon sang rebidding para sa construction sang bag-o nga provincial Administration Center building sa syudad sang Talisay. Sunod sa kay Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz, magadepende sa kontraktor kung bukas sila sa idea bangod nga na-award na ang contract o kung ang tabayin sang kontrata sa Dynamic Builders and Construction Corporation
Nagabato na sila sang 15% sa advance payment para sa ila sining mobilization fund. Sunod sa kay Attorney Diaz, nakahinun-ano na ang Kapitolyo sa Government Procurement Policy Board angon sa mga requirements sa pagpadagan sang lain nga bidding. Plano kuntani nga patindugon ang Administration Center nga may budget nga malapit 1 billion sa 25 ka hektaryas nga duta nga ginaparagayahan sa provincial government sa Bacolod Silay Airport Access Road sa Sudad Santa Talisay. Sunod sa kay Attorney Diaz, tuman ka-ideal ang pagtukod sa PIC sa Talisay bangod nga malapit ini sa Bacolod Silay Airport nga maghahatag naman sa ligwa sa bag-o nga development sa nasamit nga lugar. Mayara man dire sang maligwa nga lugar agud nga mapatindugan sa opisina sa iban nga ahensya sa gobyerno. Sa tiyon nga hindi magpasugot ang kontraktor sa lain nga bidding process kag pwede Manila maentrahan dayon na lang sa Kapitolyo ang una nga plano nga patindugon ang PIC sa Dalan Aguinaldo. May contract na gani na siya. Hindi na siya open for for anyone. Pero kung isaylo ta dito, the contractor has to agree to give back the advance payment tapos ang iyang contract i-set aside. And then we will open that for rebidding if that's the direction. Ang kabay sa pagpag ni Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Ray Frondo Diaz. Partially born ng isa kabalay sa Block 8 Lot 6 Villa Cristina, Barangay Tangob, Siyudad sa Bacolod matapos na magluntad ang sunog antes ang tungang gabi. Kagabi, sunog kay Fire Chief Inspector Rodel Ligaspi, Fire Marshal sa Bacolod City Fire Station. Ang duha ka panalgan nga balay ang ginapanagiyahan ni Juan Gregorio. Nagsugod ang kalay sa isa ka bedroom sa ikaduha nga padalgan kung sa diin nagatinera ang sharer o border nga si Calixto Gulani. May edad na si Gregorio kag nagpasalamat nga ang mga bumbero nga wala sang nahalitan sa sunog bangod gilayon man sila nga nakagwa sa balay. Ang duha ka panalgan nga balay ang human sa hardwood gani bisan wala na sang kalayo. Nagaok-ok gyapon ang baga sa kahoy. Bangod sinigin siguro gid sa mga bumbero suno kay Legaspi nga wala na sang tsansa nga mag-igrab paliwat ang kalayo. Suno sa Fire Marshal 60,000 pesos ang inisyal nga assessment sa balor sang damage nga ginbilin sang sunog samtang ginahibalo pa sa ang arson investigator kung ano ang ginhalinan sang kalayo. The old house ni daw 1980s guro nga mga balay ni ma'am nga daw hardwood pa siya bla. Ang amo na nga mga klase sa materials pag nasunog. Ang nabilin nga mga bagay bla sama ka no ma'am. Hindi kon kay sa dugay mo siya pag impisuitan mo sa tubig dapat nalupsop kaya po ng pagka limit sa iya ano. Yes. So nga yun sigurado ginato ini kagabi no. Gin pa sanbayan ko pa rin kan before naglakat ko gin pa sanbayan ko pa sang nearest fire station sa Panok ko. Ang kabayan sa pagpayag ni Fire Chief Inspector Rodel Ligaspi, Fire Marshal sa Bacolod City Fire Station. Samtang handa naman ang mga kapulisan sa Western Visayas nga magsunod sa mando nga isiguro nga malinong kamatawhay ang eleksyon sa Mayo 9. Naging authorized na ni Presidente Rodrigo Duterte ang deployment sa mga law enforcement agents kag mga instrumentalities ng gobyerno para sa May 9 national and local elections. Sa Memorandum Order 59 ni Presidente Duterte, ang mga ahensya ang nagapatuman sang layi kay iban pa nga concerned agencies ang ginamanduan nga mag-coordinate kag magkooperar sa COMELEC sa pag-perform sa ila duties kag mga responsibilidad. Ang memorandum ang gin-issue bilang sabat sa COMELEC Resolution 10744 nga nag-request sa mga law enforcers nga ipabili ng peace and order sa tion sa election period. Sa interview sa Bombo Radio ka PRO6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, trabaho sa kapulisan ang nakasaad sa mando sa presidente gani ini ang pagasundol. Labi na gid nga ang PNP ayala sa idalom sang COMELEC sa tion sa election period. Aware naman ang mga provincial officers sang police sa Western Visayas kung ano ang ginamando sa bahin sa Joint Regional Security and Coordinating Council bangod nga nagaupod ang provincial directors kung may pagsinapol. Sa karon-sunod sa kay Solis, wala sang na-monitor nga election-related violence sa bilog nga Western Visayas sa panghugot ang pagbantay sa mga kapulisan agud nga matapos ang pagpatuman sa adjustments kung kinahanglan. Binabago kita ito nila considering trabaho na ito nila and that's the order no, from the legal authorities. So we will perform kung ano man ang magiging order para sa aton from sa isa. And considering
Ang kabahin naman sa pagpahayag ni PRO6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Aminadong isa ka political analyst sa Negros Occidental nga ginalauman na gidman ang desisyon sang Commission on Election o COMELEC nga ibasura ang petisyon sang PDP laban ku si faction nga iisol ang pag-imprenta sang balota para sa 2022 election kag buksan liwat ang filing sa Certificate of Candidacy. Sa press briefing ni COMELEC spokesperson James Jimenez kahapon, ginbasura sang COMELEC Bank ang nasambit nga petisyon bangod wala ini sang merito. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Attorney Joe Max Ortiz, expected na ang desisyon sa COMELEC bangod na plan sa nang schedule kag calendar of activities ang full body para sa eleksyon. Kung buksan liwat ang period sang filing sang COC suna kay Ortiz, maatrasar na ang eleksyon bangod malawig nga tiempo nga ang kinahanglan para sa printing sang baluta ilabi na nga masobra 150 ang numero sang party list groups. Suna kay Ortiz, ginahatagan sang bastante nga tiempo ang sinuman nga luyag magpadalagan sa eleksyon nga mag-file sang kandidatura sa Oktubre 1 tubtub 8, gani hindi dapat pagbasulon ang sang PDP laban ku si Wing ang COMELEC kung wala sila sang standard bearer sa eleksyon. Kung tagaan man sila sa tanang na chimpo bubuulin, di dapat kinabelto nila. Otherwise, kung hatagan mo pabor ang PDP laban kung si Wing, ang iba na yung mareklamo na ng iban kay tumod kay kung si Wing galing majority galing niya nga partido ya, hatagan mo yung pabor just to postpone the filing of the COC. Nakafile na to, karon matabo silang karon da, kung i-reopen mo na ang COC. Ano naman ang idalaganan ni Sara Duterte, presidente naman? Ang kabayan sa pagpahayag ni political analyst nga si Attorney Joe Max Ortiz. Samtang nagapati naman ang isa ka political analyst sa Negros Occidental nga nagsala ang PDP laban ku si faction sa ilang sila nga plano para sa mga kandidato sa tuig 2022 nga pinilay, gani wala sila sang standard bearer kag ginaduso nga i-reopen ang filing sa Certificate of Candidacy. Sa interview sang Bombo Radio kay Attorney Joe Max Ortiz, wala na antisipar sang Kusi Wing ang pagpadalagan ni Mayor Sara Duterte bilang vice-presidente bangod ang orihinal nga plano amo nga padalaganon ini bilang presidente. Bangod nabulayan na sila magligwat sang utok sa alkalde sunod sa kay Ortiz, nangin balik awot man ang pag-file ni Senator Christopher Bongo sa presidential bid gani gin-withdraw na lamang ini sang bulan sa Desyembre. Sunod sa kay Ortiz, wala na palitikan sa maayo ang plano sang Kusi faction. Gani, nagahimo sila. Ukon magahimo sila sa numan nga pamaagi. Agon nga mabuksan ang filing sa COC nga isa ka mockery sa election laws sa Pilipinas. Nagapati naman ang political analyst nga nasubrahan sa plano ang Kusi faction kung sa din pila ka mga opisyalis ang ginpa-file sa COC kag ginpa-withdraw tubtob nga wala man na kumbinser si Sara Duterte nga magpapili bilang presidente santo kuntani sa plano sa iya sining amay. Kun ginpaboran sang COMELEC ang petisyon sang grupo nga buksan liwat ang COC filing sunod sa kay Attorney Ortiz, hindi pa mapaktaan kung sino ang padalaganon sang Kusi faction. Plano number 1, number 2, number 3, number 4, number 5. So natamaan da sa plano, amo na ang nagtaksi survey, kaya natamaan sa plano. Padalaganon si Bato, presidente, ma-withdraw, mabulos naman si Bongo, hindi mo na maintindihan. So ang tungod sinada, ang isa man kapamangkot nga pati si Duterte nag-withdraw man bilang senador. Nag-withdraw man siya because we thought all the while nga he would be running for senator and then kung magdaog siya, he becomes now Senate President. Ang kabahin sa pagpahayag ni political analyst Attorney Joe Max Ortiz. Ginapaabot nga desisyon sa Commission on Election o COMELEC sa masunod nga simana ang mga petisyon nga ginpasaka batok sa kandidaturan ni anay senador kag sa karon presidential aspirant Bongbong Marcos. Sa interview sa Bombo Radio kay Attorney Joe Max Ortiz, 3 ka commissioners ang COMELEC ang magaretiro. Subong nga bulan lakip na si COMELEC Commissioner Rowena Guanzon. Gani ginalauman ang desisyon sang poll body nga tanan nga disqualification cases antes ang ilang nga retirement. Ginahingagaw man sang COMELEC nga madesisyonan ang mga petisyon sunod sa political analyst agud nga malakip ang pangalan ni Marcos sa balota o kon hindi. Sa tion nga hindi paborable ang desisyon sang COMELEC sunod kay Ortiz, ang kampo ni Marcos ang sarang makafile sang motion for reconsideration sa Supreme Court. Sang Martes ginpahayag ni Commissioner Rowena Guanzon nga sa Lunes promulgate sang COMELEC First Division ang resolution angot sa disqualification cases sang presidential aspirant. Sunod kay Guanzon,
basahon ang promulgation sa session hall kung manubo ang risgo sa COVID transmission apang kung mataas. Basahon ni isang first division sa live stream. Most likely, base next week, ara na gani na siguro ila desisyon. But then again, ang kampo ni Bongbong Marcos, just in case na i-disqualify siya, hindi pa siya makafile sa motion for reconsideration. So in short, ang atuya ang iban to yung mga party list kung kumplito na to siya, amo na lang nahulaton kung saan o na siya madesisyonan ng yan ni Bongbong Marcos antes pa mag-imprinta. Ang dugang pangapahayag ni political analyst Attorney Joe Max Ortiz. Samtang dugang pangiginatag ni Attorney Joe Max Ortiz nga hindi sarang mapaisol sang tinuig ang presidential elections ng Pilipinas. Sang bulan sa Disyembre, isa ka grupo ang nag-file sang petisyon sa COMELEC na nagahingyo nga iisol ang national and local elections sa Mayo 9 tuig 2025 sa baylo nga patigayunon ni Mayo 9 subong nga tuig 2022 bangod sa nagasaka nga kaso sang COVID. Sa interview sang Bombo radyo sa kay Attorney Ortiz, wala na tumod kung sino sa likod sa nasabit na petisyon apang manubo ang kaso sang COVID sang tilikdan nga bulan. Sunod sa kay Attorney Ortiz, COMELEC lamang ang makadesisyon nga iisol ang eleksyon sa tion nga tuman kagagid kadamo sa bahin sa mga kaso sang COVID kung sa diin apektado man ang trabaho sang poll body kag wala sang tsansa ang mga botante nga makilala ang mga kandidato bangod hindi mapanugutan ang face-to-face campaign. Apang kaangay sa mga natabo sa Mindanao kung sa diin postpone ang COMELEC o kung sabahin sang pag-postpone sang COMELEC sang eleksyon bangod sa ginaga o kung kinagamo, hindi sarang mapaiway ang piniliay sa tinuig bangod nga gin-extend man ang termino o kung gin-extend man ang termino sa mga opisyales sa idalom sang konstitusyon. Ang presidential elections ang dapat patigayunon kada 6 ka tuig o sa din dapat magpungko ang bago nga presidente kay ban pa nga opisyales pagka Hunyo 30. Hindi man makadeklarar ang presidente nga postponed ang eleksyon, magluwas lamang kung magdeklarar ini sang martial law. Apang kung COVID lamang ang basihan sunod sa kay Attorney Ortiz, hindi ini grounds para sa batas militar. Hindi pwede nga untato ng eleksyon, meaning it can only be postponed for a little time, but it cannot be nga there will be no election because that will be violative already of the Constitution. Kaya ang aton Constitution niya, nag-set gidya sang eleksyon nga ang terms of office ang isa ka candidate sang isa ka incumbent na mayor man, no, will only be on noon time of June 30. Kung i-postpone mo na siya ang eleksyon, pwede ka nga postpone sa lipot lang nga chimpo, maybe 1 month or 2 months. But it can never be nga wala siyang eleksyon. Ang kabahin sa pagpag ni political analyst Attorney Joe Max Ortiz. Kag sa ito na katapusan nga balita, masobra 8.5 million pesos nga balor sa ginaligal-illegal nga droga ang na-recover sa drug bypass operation sa Bai City, Negros Oriental kahapon. Sa impormasyon nga nakuha sa Bombo radyo, ginkilala ang suspitsado kay Alex Torres, 50 anyos residente sa barangay Sabahan, Manhuyod, Negros Oriental. Ang joint bypass operation ang ginpatigayan sa Provincial Drug Enforcement Unit o PDEU, Provincial Intelligence Unit sang Negros Oriental Police Provincial Office o NOPO, Regional Drug Enforcement Unit 7, Regional Intelligence Division 7, Bai City Police Station kag Manhuyod Municipal Police Station. Nakuha sa iya pag ginakop ang napulo ka mga medium sachet sa suspected shabu kag isa ka bulto sa ginaligar shabu. Ang nakumpiskar nga illegal nga droga ang nagabugat sang isa ka kilo kag 250 gramos kag may estimated market value nga 8.5 million pesos. Nakuha man sa iya nga paghinakop ang isa ka 9mm revolver kag 5 ka mga live ammunitions. Sa karon nakahunong na si Torres kay natala na nga pasakan sang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o kono Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 kag pagbayula sa Resolution number 10728 o konang COMELEC gun ban. Philippine Standard Time, 15 minutos na nakalipas sa takna alas 5 sa hapon, mga kabombo. Kagamoyan to mga kondan sa ato nagapaunang nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Antes kita magtakop, aton alay panubalikan ang aton sa mga headlines. Mayor Bing Leonardia natalana nga magapagwa sang executive order angon sa pagpaydown sa Bacolod sa Alert Level 3 sumugod buwas Enero 14,
tubtob sa kanapusan sang bulan. Transport group sa Negros Occidental hindi pabor sa mando sa Department of Transportation nga no vaccine, no ride policy sa public transportation. Samtang duha ka panalgan nga balay sa barangay Tangob na sunog 60,000 ka pesos ang balor sang ginbilin nga halit. Pagbasura sang COMELEC sa petisyon nga buksan liwat ang period sang filing sang Certificate of Candidacy, ginapaabot na suna sa political analyst. Abogado naman sa Negros Occidental nagpatag angot sa kalawigon sang postponement sang eleksyon. Masobra 8 milyones pesos nga balor sang suspected shabu na kumpiskar nagikan sa 50 anyos nga residente sang Baay City, Negros Oriental. Amoyad to mga kabombo ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bag-o. Mainit-init pa nga mga balita dali sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Webes, Petsa 13 sa bulan sang Enero 2022. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa, ang Bombo Reports Afternoon Edition, upo naman sa kay Bombo Dennis Rubica. Kag sa gihapon, ini ang inyong nga mga tagbalita. Bombo Zaldy Forro II kag Bombo Jazz Dejesus Madrigal para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabahin naman sa aton siningan news analysis ang ipadala sa aton maukon nga tagpalamati. Pagkabasaw ni Bombo Daniel Acciones, aton siningan news analysis may tigulo, paano kumbensihon? Natunga sa duha ang panindugan sa pagpabakuna. May ara nga hindi gusto sa rason nga may malain kuno nga epekto. Nagapati ang kalabanan sa ila nga madamo ang nagpabakuna kay nagkalamatay pero wala ginabalita. Subo nga tuig nagduging naman ang Omicron. Samtang sang DOH dapat ang tanan magpa-injection. Paano nyo karon kumbinsiron ang pumuluyong Pilipinon? Kay wala pa nyo man gani ginaupod sa balita kung pilagid bala ang nabakunahan o kung ang wala. Ayan bala ang mga bakuna may nabuligid man sa ikayong lawas ta. Ang inay panguna-una ay pananawan ginpadala ni Andy Hunyo sa barangay Handumanan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod.